Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Time, 1:24. Ang oras ginadulong sa inyo ang
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on May earth. nga po naman sa itong mga palanggang ng mga telephone naman si Yes, ang ato man po pangabusto sa inyo karon nga hapon. Ari na naman kita sa Martes nga edisyon sa This is My Life. Yes, Tita Wilma. Setiembre 22, 2020. Ang aton pagpangamusta sa inyo tanan po nakapaniaga na kamo. Wala power, pero na kami energy. Kinanglan may power. Bisan tapos na panyaga, bisan nagapulo pa kuway dira, bisan nagasulusandig kag nagahilay-hilay kamo. Importante, opdanay kita sa paglingaw sa inyo paagi sa pagkalaga ni Tito Wilma, diriya sa palatuntunan, This is My Life. Sa kutob sang aton masrakan, sa kutob sang aton malabutan sa sininga hapon. Sa pagdulong man sang aton kalingawan sa inyo, yan sa mga nagaupo dira sa ila sa mga radyo, sa ila mga radyo, Tita Wilma, 684 kHz, ha? Yes. Ang mga nagaupo naman sa aton sa FB Live. Ara lang dira. Sa Facebook account ka mo, ano ganito basta may Facebook account, search nyo lang Action Radio Bacolod. Pagkatapos, ara dira mga videos, ara dira ang aton live. At ganay kita ni Tito Wilma tugtugtak na alas 13 ang karon nga hapon. Kisa ara man dira ang aton sa mga updated nga mga report, kumalin kainas ang kaagahon, no? Mga balita, mga lamas nga mga balita diri sa Action Radio. Gikan man sa nagkalain-lain nga mga field reporters kay Shelby Haliman sa at among News Center, di ba? Yes, kay sa tanan ng mga natipo naman namon ng mga balita ada sa website. Pwede man ka mo dira, magka-check, pwede ka mo magka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaya sa mga mahilig naman sa YouTube, pwede naghihapon kita ka-off-denay. Di ba? Kung nara ka mo sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Kamusta? Hindi ka mo gyapon kagwa? Nag-ano? Ay nga mga ay nagkamo mga senyor sa doon, gamot lang ko ba lang sa ilam mo? Ma-message si Kawi man san, open niya, maano na lang kita man? No? But anyway, okay lang Jutay pag-antos, jutay pag-gid iya nga sakripisyo sa atong pagpasig-away sining COVID-19 nga ini. Si kabalugid kita, tanan kita nagapangatubang sining pandemic, tanan kita nagasakripisyo, kag tanan kita nagaantos, pero gamay na gid lang. Paano ka kasiling nagatawi nga gamay? Iya, pabatsagan nyo na. Yes, amat-amat Tito Wilma. Ina tungod man sa atong pagka masinulundon. Masinulundon nga sa diin, kung magwa gani, kamo dira sa inyo balay, nagatakod kamo sa inyo mga face mask. Kung may kadtuan, ano gani, ang inyo sa face shield. Kan siyempre, permi kamo nagapanghugas ang inyo sa mga kamot. Very good. Mga kabataan, nahimo nyo man na, yes, Tito Wilma. Okay. So, tungod masinulong yun nga itong mga kabataan, tuto mga itong mga kabataan, na rewarded kamo pag-ara na kita sa aton nga mga hilimon. Pero may mga pagbago dira. Challenge naman sa aton, di ba? Kasi magbalik na, hindi na yung siling ko nito, kundi ara na kita sa new normal. Di ba, Tito Wilma? Yes. Kag malapatani, silingay nila, tani, pagkakaabot ng Disyembre, no? Oo man, para nga maka-enjoy, upod sa aton bugos na pamilya. Pero hindi na nila aton madula yang aton sa mga kabong sa aton nga ilong kagbakbak na nga pag-face mask naton, pag-observe naton sa social distancing tungod ara na siya. Go lang Tito Wilma, but anyway, sa aton countdown. Pila na lang Tito we only have 94 days before Christmas Day and 101 days na lang nabilin
test na itong sugataon ang bagong tuig kag abi-abihon ang tuig 2021 kag amo naman ang aton pagapreparahan. Tita Wilma, so gamay lang update Tito Wen sa iton ginapangatubang subong nga pandemic ang COVID-19. I-refresh ko lang liwat sa ilang ginahatag man sa inyo ni Action Dowell na sa diin kahapon may panibago iyan nga kaso sa diin pila to ka panibago nga kaso Tita Wilma sa sudad sa Polon. Yes. By 34 or 64, no? 64 sa mga bago nga mga confirmed cases ang nagdugang. That's why nga score nga aton total sa mga confirmed cases sa COVID-19 diri sa Dakbanwa sa Bacolod may 3,324 na, no? 3,324 kaya siyempre diri sa itong sa probinsya sa Negros Occidental, may 34 kabago nga nagdugay. So, all in all, may pila na ang total iya sa probinsya sa Negros Occidental, may 2,175. Kag diri naman sa eton sa bugos nga Pilipinas, 290,000 ang kabugusan. Kabugusan, 290,190. Ang mga nagkalamatay is 4,999. Pero, pasalamat kita kadamo sa mga nakaluwas kag naka-recover sa COVID-19 or sa coronavirus na ini, no? 230,233. Yes, Tita Wilma. Kag sa bugos naman nga kalibutan, pipila na sa damo. You know, 31,482,599. Okay. Yes, Tita Wilma. Pero magluwas na. Ang gamay na nato nga mahaytag sa inyo nga update sa karon niya nga hapon. Di ba nataway ako, may nasiplatan ako kapila ka bagay na posible pahamtang sa new normal by October mo. Ang ano tawi, sila ka mga lugar dili sa itong sa Pilipinas. Amo na sila nga may makaangkon sang bagong classification sa October. Kaya posible ipahamtang sa new normal ang pinaka mga lugar sa pungsod. Mga lugar nga wala na iyasang kaso sa COVID-19, inasuno man sa Malacanang. Pila ka lugar na posible ipahamtang sa new normal. Okay. Ang hambal sa itong presidential spokesperson, Harry Roque, sila niya may mga lugar, may ara iya mga lugar niya zero ang transmission sa virus. Gani, pwede na sila iya nga malakip sa new normal. Sa karon, ang Modified General Community Quarantine ito ng MGCQ, amuning pinakamakabig na ito niya pinakamatawhay na pinakamatawhay na sa isang quarantine sa pungsod Pilipinas. Kaya halos na lang sa pungsod yara sa idalom sa MGCQ. Tugtog sa katapusan nga bulan. Kanta may ara man nga nagapabilin iya sa General Community Quarantine kung GCQ, inaiya sa Metro Manila. Kita naman dari gani ano gani, ari kita sa idalong sa Modified Enhanced Community Quarantine, MSCQ kita. Samtang atong probinsya MCCQ. Yes. So, ginapaabot man nga hatag sang announcement siya Presidente Rodrigo Duterte sa mga pagbago sa classification sa quarantine ante mag-umpisa ang bulan sang Oktobre. Wow. Wala. Din okay lang siya. Teka, si madumduman na ito nga nagdeklarar man anay, no? Nagdeklarar man sa nga pagbago sa quarantine every 2 weeks. Pero sining ulihin, dugin palawig-lawig ini. Kaya may ara nga nagalabot iya sa isa ka bulan. Na? Sir Elway. Okay. Kaya sa natungod naman sa COVID-19 vaccine. Ari kadto sa COVID. Kaya paabot iba ng October, di ba? Pero hindi na ang hambal ng Department of Health. Posible mag-aumpisa iya sa ikaduwa nga bayan sa 2021 pa. Ang pagpanghatag sa COVID-19 vaccine. Inabangod man sa padayon nga ginapatigayon sa mga foreign manufacturers or ila sila gina-produce nga bakuna. Inaman tuno pa ay tonsen ni DOH. Hambal nga ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere. Sila niya kinahanglan siguro kon gid nila
kung bala ang bakuna safe kag effective para hindi sila mabasulan. Oh. Ginapadasig man suno sa iya, gani sa linya, ginapadasig man sa mga scientists kag medical experts sa milog nga kalibutan ang pag-produce ng bakuna para nga matapos ining pandemic na ini, para makahulag na ang tanan kag makabangon ang aton economy. Diba? Kahit si madumduman man nga pasugtan ni Presidente Rodrigo Duterte ang luyag sa pusod Russia kag China nga magpatigayong sang clinical trial diri sa etong sa pusod Pilipinas. Kaya nga, diri sila gusto kay ang iban nga pusod nagapangayo pa sang pauna nga bayad para sa bakuna. Kay bangod man sa kakulang sang pondo hambal ni Duterte, mabakal yang Pilipinas sang pinaka, tandaan nyo na ha, mabakal sang pinakabarato nga bakuna nga pareho man ang ka-effective kini. Okay. Yes, ikaw nga. Isa pa gid, ari yun. Sa mga balyin na. Hindi naniway na ni angot sa COVID na wala na ni angot sa pandemic. Nakakuha lang sa akon balay talupangon tungod sa damo mo makon mo 270 sa mga balyen na stranded. Stranded sa sandbar sa Macquarie Harbor sa Tasmania, sa southern coast ng Australia. Kagabi ninyo may napatay, hindi magnubo sa 25 or 25 ka mga balyenang nagkalamatay sa 200 sa tanta. Sige na habal gani ni Parks and Wildlife Service Regional Manager Northwest Nick Decca nga na-stranded ang 270 ka mga balyena sa nagkalain-lain iyang site. Marbulig naman ang mga empleyado sa Tasmanian Marine Conservation Program kag Tasmania Police para nga luwason ini mga balyena kag naghatag man sila iya paandam sa publiko nga magpalayo sa amo nga lugar. Yun maglagda ko kanong damo sa ila makon mo sobra 200. Tapos sa maglutaw mga patay mga sobra 25. Sa subo na naman. And anyway, ina nga itong pinipilaman ka mga updates nga nahatag sa inyo karon nga hapon sa bahay sa etong paglingaw man sa inyo diri sa This Is My Life sa Martes nga edisyon. Kag syempre Tita Wilma nga ito na ni makahong nga lalentungon nga igalingaw sa etong mga palangga nga mga tagpalamati sa Karen Wayne.
waiting from Karen Wayman. Para in-excited mga palangga ng mga term pala magtidirama. Sa inyo, natin ginadulot ining matapos nga Lentinon. Mga 1970s, late 1970s, para man sa inyo tonight. At sa mga senior citizen, relax lang, ha? Okay, Dugay-dugay si Tita Wilma magabalik man sa pagbasa sa ngayon sulat, pagkatapos ng pilinetong sa mga importante ng mga pasibalo. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. From your medicine tea, yes, syempre, sa man ka produkto fine, Dr. So, Wilma, magabasa niyo sa itong sulat sa singing nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang ato na basahon sa sini nga hapon, ha? Halin sa isa ka asawa. Daw, imunan niya klase ang asawa. Ha? Nagapatawag siya kay Sandra. Ari, ginpagi man ni Sandra sa iya sa ni Facebook account, padala kay Tita Wilma. So, ang mensahe ni Sandra kay Tita Wilma nagasiling, Here, Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo, kagkabay nga imo giyad mabasa ang akon message. Natungod ini sa akon live subong. Medyo problema, pero ambot lang kung mabuligan mo ako, kabay pa, Tita Wilma. Una sa tanan, hinatamyaw kugid ang tanan nga tagpalamati sang Action Radio, sa FB Live, kag sa ila mga radio. Tita Wilma, kabay pa, naara ka lang sa maayo nga kondisyon.
Salamat din. Taugon mo lang ako kay Sandra, 26 years old, taga-Talisay City. May bana ako, Tita Wilma. 3 katuig na kami nga kasal, sang ginlayasan ako sa bana ko. Galing siya kay Fernando. Ang rason, hindi na kuno niya maantos ang akon wala sa lugar na pagka-imunay. Agay. Tuod gid man, Tita Wilma, wartigid ko ya kung magpangimon. Abi mo, kung magpauli siya diri sa amon balay sa 10 oras ng kagabihon, ginaaway ko siya. Bisan nga ihambal niya nga may ginatapos siya nga importante nga bagay sa opisina. Kabalo ko nga daan, Tita Wilma, nga hardworking ang akon bana bisan sa naganubyahanay pa lang kami. Pero ambot nga aamot sining ako na bagsagan. Hasta sa iya, boss, kung kisa nagatawag na sa akon, parang ilisensya lang sa Fernando na mag-overtime. Hindi pa sugot man ako. Pero hindi gid madula ang akon duda sa iya. Maikuman kon base nagakon sa buhay sila sa iya boss. Abi mo bala, Tita Wilma, hindi gid mautod ang amon away nga duha. Kung magpuli na siya, gina-infeksyon ko ng iya bayo. Ginasimputan. Kag gina-isa ko gid kung balabasi may marka sang lipstick. Pero wala man ako sa nakita ng ebidensya. Hindi ko maintindihan ang kaugalingon ko, Tita Wilma. Siguro dala lang sa sobra kong love ka Fernando kung naaamo ako sini. Kung kita para mapamatudan niya nga wala siya. Ibang nga babae. Abi mo nagbakasyon siya sa opisina, kaginhambal sa akon, nga nag-resign na siya para maumtat na ang akong pagtanimon. Sang wala na siya, sang mahatag sa akon nga sweldo, ginaaway ko man siya gyapon. Hambal niya, hindi na siya kabalo kung anong himuon niya, kag kundiin niya ibutang ang iya kaugalingon. Gani nagdesisyon siya nga bayaan ako. Naginulsol man ako sa akon mga sala sa iya, Tita Wilma. Kaya kung padumdumon ko lang sa una sa wala pa kami magkasal, kanami man sang amon relasyon, mas tansya kag malipayon man kami, nag-enjoy man kami. Ambot, na sang nag-asawahay na kami, amo na sining ako na batsagan. Hasta na lang nga nag-lockdown, naghagan-hagan, kag hasta subong, Tita Wilma. Sila nakabulan wala siya, nakapauwi. Wala man ko kabalo kundiin siya, kag wala man kami communication. Tita, naga-worry ako. Tungod permidaan galain akong pamatyat. Wala siya kabalo. Nga nagabusong na ako. Sang maghalin siya sa balan. Kaya ako mismo, wala man nakahibalo. Duha na lang kabulan, babata na ako sang amon. Kabay pa, nga makalabot nun sa iyang akon mensahe. Walang nga ako si Fernando, Tita Wilma. Ugaling hindi kugid. Madaog ang pagpangimon nga ini.
Ano himuon ko man? Sandra. Okay, Sandra. Sa imo, mayong hapon. Salamat din. Una-una, Inday Sandra. Ang pagpangingon, hindi na sa malain mo, di ba? Sa tanan nga nagahigugma, sa tanan nga mga asawa, sa tanan nga mga nobya kag nobyo, sa tanan nga bana. Hindi malain. Nga, magbatsag ikaw sang kaimon. Tungod ang pagbatsag sang pangimon, palatandaan sang pagkikita. Palatandaan nga palangga mong imo partner. Palatandaan nga palangga mong imo nobyo, ang imo nobya, imo asawa, imo bana. Pero gani, kung magsobra na, hindi na nami gid, no? Ang kalamiter na. Ang kalamiter sa inyong sinerelasyon bilang mag-asawa or magnobyahan ay kung masobrahan ng pagpangimon, inagid ang mangin, hinaka, rason. Sang pagkagubak, sang paglayo ay ninyo nga diba. E kung kaisa, tungod sa pagpangimon, masakit mo physically ang ginapalangga mo. Di ba lang mga lalaki? Mapitik nyo. Di ganun masikaran nyo. Mo ka na lang na. Pero sa itong totoo lang, Tita Wilma, kung kaisa man, hindi din man ay amalikawan. Diba? Kaya kung kaisa, may naman pagpangimon na may rason. Pero, kinahanglan, ikaw man asawa, ikaw man bana, or nobyo, kabalo ka mag-handle. Sinang ginatawag nga pagpangimon. Kag kabalo ka man maghatag konsiderasyon kung dala nga ka dapat sa konsiderasyon. Sa sitwasyon mo, Inday Sandra, kung ako pa tayo siguro ginatagaan ka lang leksyon, no? Nga Fernando, sang bana mo. Para madula na nang wala sa lugar mo na ginaiya mo, na ginaiya sa lugar ng pagpangimon. Sobra-sobra na ginaiya, over and above na ginaiya ng pagpangimon. I had that time, basta kung nagpapanampon ikaw, whatever, nga nag-amugin na iyang sobra-sobra kapag pangimon mo sa bana mo. Ay, oo. Siyabi mo ang pagpangalisod mo, ang pagkabalaka mo, kung ang imo man batyag, sang kabalaka kung diin ang bana mo, may epekto na ba na sa baby sa sulod sang tiyan mo. Pero tandaan mo bala hindi na iyan normal. Sobra na gini ang pagpangimon mo. Pero kung ikaw nagapangimon lang tungod wala mo mapamatudaan, na imo duda sa iya o pag nang duwa-duwa sa iya, kasiling kaya inaya hilo sa inyo relasyon ng mag-asawa. Duda mo. Pero yun wala ka sa makita ka pala tandaan ni ano, ay nga naman nga anak. Ganyan siya na ito ganyan magbakasyon na lang sa iya trabaho para makita mo. Siguro kayo wala naman siya ka, mag-active ka naman. Wala ba pasinagtuan ang bana mo sa ginahimo mga pagpangimon? Ha? Abi mo day ang pagpangimon, ara na lang na sa imo kaugalingon. Kung nagasalig ka sa tao nga palangga mo, magsalig ka. May siling tani kung may dako nga rason nga dapat ka mangimon, kasi nga wala ka salig sa iya, kasi oo. Pero kita mo naman ang iya kabakas, ha? Kaya subong na makita ginaton kung doon gikada po sang gusto mo kag hando mo nga magbalik siya sa inyo kung doon buhata. Ibalo ka. Kundiin siya. Wala ka kabalo kundiin siya ang iyong mga ugangan, istorya ha. Istorya ha ugangan mo, babae man o lalaki, pabulig ka sa ila. Itabalong niyo mo sa ila nga naghinulsol ka. Hinulsol ka. Maninguha ka sa kaugalingon mo nga bag-ukon ina. Kasi sobra lang guro, sobra ko lang guro kapag palangga sa iya. Sa ila mismo, sa mga ugangan mo, hambalon mo nga buligin niyo ko sa pangayo, patawad kay Fernando. Gusto ko magbalik siya, antes ko magbata. Kaya for sure, wala sa siguro kabalo. At subong nga nagabustong ka, amba lang imo ugangan. Amo ni siya nga bula nagalin. Pais ko kabalo, nagabustong ko, amo niyo. Magpangako ka sa ila una nga magbago ka para para buligyan kanila sa ila bata. Para ang bata mo, ang bana mo magbalik sa imo luyong. Bana mo siling mo hardworking, siya mo workaholic, napisan, di ba? Mas worthy ka bapisan ang bana mo pagkatapos amon mo na anak ko.
Hindi ba pagkasugdan nga padayon nga maguba ang inyong pagpangabuhi? Ha? Buligi ang kaugalingon mo nga mapabalik mong bana mo para nga maalalayan mo nga liwat nga magbangon ang inyong matakom nga puluyan kay ti magabunga ng inyong pagtigugmaan na nga duha. Tandaan mo, day, imuhi dya sala, kay wala basihan ang imo sobra-sobra nga pagpangimon. Okay lang mo pa nga kapatawaran, bisan ano pa kabudlay, sige halang. Pangayo pa pagkawan. Sa makabulig sa imo, himua. Hindi ka magkahuya. Ang importante is ginaako mo, istala mo. Tungod sa sobra-sobra mo nga pagpangimon. Yes mo? Kung mabalik mo pala nga dalaga kay soltero, kamo para enjoy kay nami ilang relasyon yun, imuon mo. Galing mag-asawa na kamo mo. Mag-asawa nga dapat magplano na kamo sa mga dapat inyo imuon sa inyo pagpangabuhi. Ara pa kay nagtuhaw inang problema nga ina. Ara sa imo ang liyabe. Na? Ara sa imo kaugalingon ang pagbago. Buligi ang kaugalingon mo. Okay? Sandra, ari ang matahong nga ambahay noon, ginadulot ni Tito Wilma para sa inyo.
balik ko lang, di ba? Kung may balik mo lang ang tanan, Sandra. Pero wala imposible kung imo ina tinguhaan. Ikaw ang maggahimakas nga magbalik si Fernando sa luyo mo para maging nalipayon ang inyong pagpangabuhi. Okay? Sandra, saliwat, salamat din. Siyempre, Tito Wilma, sa ito man dira mga kauturan, yung nagaproblema sa ila si may arthritis, kung rayuma, ito na pangyawan liniment oil. Diri ko na Okay, manamiyawan na kita sa ito mga kauturan dira sa Facebook. Hi and hello lang dira sa inyo, no? Sa liwat mayong hapon lang da. Ara, gid ka mo upod ka balugid ako kung ulat-ulat sila nga tamyawon, di ba? Okay. Ara, titawe. May young. Wow, ari naman. Siling ni Mai Young, may atumato siya kaina sa public. Sana all makabati sang request song ni Sandra, Tita We. Kaya nakamuted ka. Hindi ba basta-basta mag-play tayo sang songs? Amo gid man na, dear. Sana all makabati sang request song ni Sandra, Tita We. Kaya nakamuted ka. Gid pa kadlaw mo, palipay mo ko, ha? Anyway, okay lang na siya, na? Kung nara kasi mo transistor radio, mabatian mo gid tanan nga ginahimo ni Tita We, mabatian mo gid. Say thank you gid sa imo my young. Good afternoon. Tita Wilma, pa-check lang attendance sa programa mo. Always gid kami ka-monitor sa imo. Palihog lang imo ni avid listener. Si Mama Titing Valencia kay Family Fernandez, Australia. Keep safe, Tita. Okay, thank you, kid. Na Novi Valencia Supaldo. Jin, in the Chin officer, good afternoon, Tita. We keep safe always, monitoring. Love you, thank you, man. Rondeline Sumagaysay, Abona, mayong hapon. Tita. Maria Luz Grijaldo Magcuna, thank you, man. Nunoy. Good PM, Tita Wilma, pamati kami din sa Mawig Stand MECQ as natapos bulan, kid. Baho, kabalo kita na, noy, kung anong gusto na tuntay, pero wala kita sa mahimo, di ba? Siling ni Maya, ay, salamat kay naka-unmute na. Okay lang na sa girl, Kay Rimar, Hikano Halyasga, good PM, Tita We, monitor lang kami din sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Mayong hapon lang din sa inyo. Leo Talaban, hello, Tita Wilma. Greet ko, happy 70th birthday. Happy 70th birthday to Barangay Maghanoy Kapitana Honorable Noemi Hiluanicor or Giluanicor. Kapnining Nicor. ABC Liga President, Mother of Municipal Mayor Romaila Nicor, manggilimutan, from Zamora Nicor, Sameliano, Junco, Antelaban family, and people of La Castiliana. Balan mo, basta palangga sang tao. Halina kay Leo Talaban. Maria Teresa Alvarez, mayong hapon sa imo man. Kay Melchorita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Kay Smart Dios Salcedo, mayong hapon, Tita Wilma, monitor lang ko di sa Tensa Cavite. Keep safe. Martin Aliling, hello. Tamiyaw ko lang gali, Tita. Ang duha ko kabata nga nag-obra
sa amon balay subong. Kag sige pamati sa imong program. Kay Plaridel kag kay JB, thanks gid halina kay Cecilia sa Dayag. Salamat man. Tita Wilma, good afternoon. Watching live gid ko sa imong subong. God bless, stay safe. Good morning, Tita Wilma Patamyaw kay Chana. Happy birthday, Isiha. Joanne Salmeti Isiha. Okay. Heaven, Miss Heaven, mayong hapon and good afternoon sa imo. Salamat kay. Good afternoon, Bacolod kay sa imo, Tita Wilma. Kag sa ilan ni Mama kag Papa. Highline monitor kami diri sa Cagayan de Oro. God bless. Kag kay Jeline Romero. Mayong hapon, Ma'am Wilma, tan-aw lang ko live mo diri sa Binalbagan sa FB. Pakigreet lang kay Mama Nasing Romero. Okay? 93 years old na niya subong nga adlaw. Happy birthday sa akon mabuot nga ugangan. Thank you, Ma'am. Wow, happy 93rd birthday, ha? Mama Nasing Romero sa imo. Okay, balikan talang na karon liwat ang aton sa nga mga greetings. Relax lang ka mo dara. Okay, ang Philippine Standard Time, alas 2:17. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalaga niya, syempre, the result of this my life. Yes, Tita Wilma. Pero ang answer ay na, Denton Plus Gold sa mga nagapangita dira sa mas siguradong approval. Manubo ang ila sa ni interest. Pwede ka mo man mas anong eton ma-share. Sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa sini nga hapon. Ay, Tita We, aloe vera. May tanong ka mo da nga aloe vera? Ha? So may tanong ka mo da nga aloe vera, kadamo, ginasang mapuslan niya mo, di ba tawe? No? Damo, ang mapuslan sa aloe vera, iban gani sa mga paso, di ba? Ang iban sa paso, pwedeng ken. Ang iba naman, Tito Wilma, sa ila nga buko. Ano kalbo? Hamok na balaw. Ano kalbo, tawe? O kung, ano pagigani, Tito Wilma, ibang sa mga mapaso na balaw, sa mga mapaso, yes, ara iya ang aloe vera para hindi siya magdakpo gid whatever, di ba? Okay, pero sa way ano gid anong imo ma-share sa ating mga palangga ng mga tagpalamati sa karon nga hapon. Kung ano ang maayo nga benepisyo na sa aloe vera sa ikayong lawas ng tao.
kilala naton ang sabila. Ang sabila mo na siyang aloe vera, no? Bilang palambo sa aton buhok. Pero kabalo ka, wala nga inabulong man siya, no? Sa na-mention ni Tito Wina sa mga burns or mga paso, pamapiskan ka mantika, kay nagapakinis na ina sa imong kutis, magluwas iya nga, makabulong man sa aton sila. Okay. Base sa pagtuon, gamiton lang ang duga sang dahon sang aloe vera. Pagkatapos ilamhit mo lang sa imong skin or sa panit nga napiskan, let's say, abisang mantika, na kaya pwede mo may magamit ang duga sang aloe vera para nga ikuskus mo sa imo bala anit sa imo ulo bala, na sa panit ng ulo mo, kaya sa imo man face, sa imo man guya. Pwede man na gamiton ang dahon bilang bulong sa pila. Ang inang sabila nga or aloe vera nga isa iya ka maduga na klase sang tanong, di ba? Malaba, maligwis, may tunog-tunog sa kilid na kung makita mo na sa atong screen, di ba? Kagi iya dugay na ginaiya nga ginagamit sang tawo. Bilang bulong nila, may araman nga ginagamit nila bilang koloreti nila, pampagwapa nila. Di ba? Yes. Kaya may ara iyang madamol, maduga, may ara man nga jutay lang ang iyang tunok, may ara nga damo tunok sa kilid, no? Pero Tita Wilma, hibaluon naton, kung daw ano ka-effective ang aloe vera sa mga ginabatsyag. Anong klase? Kung may kaspa ka, yes. Dami man ang aloe vera, dugayan na, ang dahon nga fresh na, bulong na isa sa kaspa. Di ba ginakuskus lang sa imo sini nga panit sa ulo na kagpon, ara pag nagakalagas ang imo buhok, hair fall ka, duga man sang aloe vera, ang imo sinaimuon, ilamhit mo lang sa bahin sang ulo mo, sa part nga sa di na ganitis ang imo buhok, na sa di nagakataktak ang buhok mo. Kung ikaw man ang parang hubaw-hubaw na, pwede mo man ihampol sa parte sang lawas mo nga nagapalamanog. Ang himuon mo lang natuktukon mo lang ang dahon, amo na bukon mo sa tunga kung ihampol. Sa mga gina-LGM, or let's say, sorry lang ako may nagakaonda, na, sa mga ginalupot, para na iya sa maayo nga kondisyon sang inyo sinilawas na para matagam ang sige-sige, no, nga pagwa sang inyo higgo sa lawas ninyo, ang pagpupo nyo bala na ang imno nyo lang abi ninyo duga sang aloe vera mix la sa gatas ipainom sa ginalupot sa mga paso as mentioned ni Tita Wilma. Sa sore eyes, so kung gina-sore eyes ikaw na kung gina-sore eyes ikaw, ining aloe vera, ginapatihan man nga very effective mo ay para sa sore eyes. Ang ginahimo nila, ginalamhit lang na nila ang duga sang daon sang aloe vera sa palibot sang nagapula nimo nga mata. Kung sa pilas man, makabulig na para sa madasig man nga pagkuyom sang pilas, pahiran o lamhitan mo lang sang duga, iya sang dahon sang aloe vera. Ang psoriasis, di ba? Ginahimo naman sa mga may psoriasis, ginadugmok nila ang unod sang dahon, di ba? Mapilit-pilit na siya nga maputing. Nahan ka-effective na siya nga bulong. Ang mga symptoms nga dulot sang psoriasis na mabuligan gid kamo sang aloe vera. Ang himuon sila ipanglamhit lang na kag ginapagid ang feeling mo bala ang imo nga ang imo bala nga panit daw nagahimbis-imbison na nami man na ang aloe vera. Amo sina ka-effective sang aloe vera para sa pilaman ninyo ka mga mabatsyagan dira sa inyo sinilawan. Sila binan sa inyo nga panit, di ba? Okay, Tita Wilma. So ina ang aton ma-share sa inyo man sa sininga hapon. Pero kinahanglan tandaan nyo lang na aloe vera, dami man na kung ko ang iya sinisok. Ang ginatanom na saha, yaman mo, no? Tapos lang sa patubuan, bisan ang dahon ganin, ibang ginasangat lang, nagaulhot lang na siya, pwede mo na siya matanom. Di ba? Okay, Tita Wilma.
Ang aton anay nga Dr. Alfred Spear Magazine sa Kawad Stevia, siyempre, ini ginarekomendar man naton sa mga pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung Yes, Tita Wilma. Hi naman dira sa ito. Nag-abot sa FB Live. Ara ho Hindi ko maributay kay 93 years old. Happy 93rd birthday today. A pandemic celebration para sa imo mama na Sing Romero, no? Halin kay Inday Chilin Romero. Kaga kay Inday Virginia San Antonio Alpinda. Good PM. Actually, Tito, we always watching live gihapon ho sa Salin Home. Stay safe gito ha. And God bless you always. Sa imo man. Jovelyn Mugar Monfort. Good afternoon, Tito We. And of course, kay Ma'am Elizabeth Malek Gamalek. Good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor your program at home. God bless everyone. Yes, sa imo man, Ma'am. And thank you so much, kid. Yes, ada man si Inday Corazon Sigura nga nag-upod sa sininga hapon. Kay Sir Fernando, yes, good afternoon. Thank you, kid, sa pag-upod, no? Kay Red Ruby, boy diin, ikaw, buhidlaw man kita sa imo. Red Ruby Henovia Maming. Kay Alma Gonzalez Posesyon. Yes, hi, Tita We. Good afternoon. Thank you, kid. Kagara man si Miss Jane, ha? Miss Jane, good afternoon. Miss Jane Candido, kay Nanay Pert Candido, good afternoon. O si Nanay Pansing da sa may, humayong hapon lang da sa imo. Kay Inday Morales Robles, mayong hapon, and we watching you live from California, USA. God bless na, good afternoon. Thank you, kid. Okay, I'm listening, Alex Fuentes, kay Virginia Ortizo. Thank you man sa imo, Virginia Ortizo. Good afternoon, Tito We. Watching live lang kami di sa may La Carlota. Okay, salamat gid sa inyo. Paamo ka na wala, Tita Wilma. Yes, salamat gid sa imo, Inday Michelle. Si Inday Michelle, kamusta na ikaw? Kay Michael Van La Chica. Good afternoon sa imo, Tita Wilma. Good afternoon, Bacolod, kag sa imo, Tita Wilma, kag sa ilan ni Mama, kag papanghay lang, monitor lang kami diri. Again, sa may Cagayan de Oro. Okay, pabulubudlay. Aras siya. Okay, so salamat git. Dugay-dugay, balikan ta lang na. Halugting siya. Okay.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel. Okay, ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule na 100%. Ito na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa karon nga adlaw. Pero antes man, syempre karon nga adlaw is Martes. Martes, Tita Wilma, September 22, 2020. So sa ating mga kauturan nga nag-celebrate sa ilang mga birthday today, happy birthday, kids, sa inyo tanan. Ilabi na ito kagina sa gingwit ni Nanay We, ni Tito We nga 93 years old, no? Wow, suwerte, kids. Nakalabot ikaw sa 93 years of life mo, na? Happy birthday sa ating mga celebrators today. Siyempre, happy birthday. Kag happy birthday man kay Chini Burbe, ha? Happy birthday kay Chini Burbe today. Halin sa imo, Papa from California, na? From your Papa Dear from California, Chini Burbe, happy birthday. Kag, yes, nagasend man sa iya greetings sa imo si Tita Mumel Robles Morales. Okay. So, sa ibang paginanton ng mga celebrator, happy birthday and God bless, siyempre, good health and wish naton para sa inyo. Kag, stay safe lang, good. Okay? Yes, Tita Wilma. Ay, hindi, Marites 5. Mayong hapon sa inyo, kamusta na Tess? Halong-halong man, kag keep safe man, no? Okay. Kay day-day kag sa pamilya sa akon dira nga ihada, mayong hapon lang. Sugura na naton ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong sa ka-horoscope. Di na kita, Tita Wilma. Ari na kita magasugod sa unang zodiac sign, Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Pamatingin mo horoscope. Kinanglan, mangin klaro sa balatsagon mo ang imo himuon. Ha? Kung anong gusto mo, kinahanglan
sugo sang balatsagon, ha? Hindi sugo sang iban. Amo man ina ang himuon mo sa imo isig ka pareho. Kag hindi mo man pag-updan or lamudan bala, no? Hindi mo man pag-updan sa paghingalit sa iban, na tungod nga kung himuon mo ina, hindi mo gid magustuhan ang mga resulta. Mga masuwati mo nga mga numero 52, 25, 2 sa 33, kag 41. Lucky color dollar green. Sa mga libre naman, ang mga libre na tao Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Abi mo bala libra, subong iya ang masiling mo the best day of your life mo nga ataw ha. Tungod nga, may posibilidad nga makilala mong imo great love today. Sa mga desisyon na ikaw para sa imo love life. Okay, mga masuwante mo nga mga numero 13, 34, 53, 45, 22. Lucky color scarlet red. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman na tawo Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Scorpio, hindi ka mangita rason. Hindi ka mangita rason sa imo weakness ba na? Sa imo pagkamahuyang. Ari lang ang mahambal sa imo horoscope. Padayon na ang imo himuon nga may bugos nga determinasyon. Kung anong imo himuon, kinanglan determinado ka para makita mo ang maay nga resulta. Mga masuwati mo nga mga numero 32, 13, 42, 55, tag 45. Aquamarine is your, aquamarine blue is your lucky color. Tayo kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, na taon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Sagittarius, diskubrihan imo ginatago nga talento. Para nga manibabaw ang imo maliphayon nga pamatsyagan. Sagkaroon nga adlaw may damo man ikaw sang tao nga mapahalipay. Pahatuan ti mga numero 50, 32, 15, 48, kag 23. Your lucky color is tangerine. Okay. Tayo kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman, na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Yes, Capricorn, unta na ang pagpangita mo sang problema sa mga India. Untatan mo na ang pagpangita sang solusyon sa problema mo nga ginaangkon subong. Kay may ara na ikaw solusyon. Kag-abi mo mangin malipayan ikaw sa sorpresa nga maabot. Imo naman mga masuwan nga numero 32, 24, 19, 43, kag 55. Your lucky color is dollar green. Aquarius, Tita Wilma. Ang mga Aquarius na tao Enero 20, tugtog Pebrero 18. Aquarius, himua ang dapat mo himuon para magmaayong imo babatsyagan. Bot silingon, kung anong nabatsyagan mo, hindi na pagtagu-tagua, ipautwas para nga maghalog ang imo dughan, kag mangin maayo ang imo pamatsyagan. Diba? Kag dila mo makita ang resulta. Maswati mo man nga mga numero 53, 12, 45, 35, kag 26. Your lucky color is sun yellow. Nabatian natin ang una nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa kahoroscope. Relax lang kay si Tito Wilma. Magabalik pa pagkatapos man sila ka mga importante nga mga commercial. Life. Clinic,
Mayong hapon na ka Ravi Aherwar. Ari naman sila ho, nagsabad naman sila ho. Baya, ilang natawi ay hindi na sila pagsapaka. Inabalang nagapag-inganyo sa atong chat room. Ay, saliwat ha, hindi gid kamo magpa dala-dala. Rose Guevara, good afternoon. Thank you, kid. Kay Michael Van Lechica, good afternoon. Tito Wilma, patamyaw ko dyan. Happy birthday. Sino nga dyan na girl? Pamo ka na bala. Tamyaw ko lang, tita. Sino na? Si Susan. Okay, salamat, kid. Kag Jovelyn Mugar Monfort. Good afternoon, Jovelyn Mugar Monfort. Yes, thank you, kid. Kag, naga-bisyo-bisyo. Never mind. Jillian Romero, yes. Na siya na ako kaina, tita we, okay lang na siya, na? Sige lang, kayo. Virginia Ortizo, good afternoon, tita Wem. Watching live lang kami diri sa may La Carlota. Hindi ko kapamati sa radyo, tita we, kaya di ko di sa Kuwait. Amo na, ginaon ko gid ang not, di ba ko para magkapamati ko sa imo program. Bao salamat gid my young, okay? Novi, salamat gid sa imo. Ara lang sila nagapamati. Sa Australia family, Fernandez, keep safe, tita. Yes, there is sa Melbourne, Australia, kay Didi. Good afternoon. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma sa karon niya nga hapon. Ha? Okay lang, Tita Wilma. Kay Apple lang, good afternoon. Kay Sherilyn Oro Javier. Anthony Jones, Savilio, Siblano, mayong hapon kay Mama Mumandara. No? Rodeline Sumagaysay Abona. Yes, salamat man. Nadula sila. Yes, okay lang na, Tita Wilma. Kung nadula sila, okay lang na siya gyapon. But anyway, kay Beth Dauban ni Menyo, kay Inday Hazel Domingo, thank you, kid. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon lang dira. Pamo kay na. Miss Seven Heaven, kay Rodilyn Sumagaysay Abona, Rose Guevara, Lina Buanyo, thank you man. Kag mayong hapon sa imo dira. Hindi ko na siya matandog. But anyway, sige lang, Tita Wilma. Kay Chindi man na sila. Kung, okay, araw. Okay. Atoy, Kalansingin. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Ravel Arnold Siaga. Kay Riven Palo. Kay Marilu Cantar. Hindi taman ka mo isa-isa pa anhon ni Abi Fred ZJ magbanwa kay Agapito Agapito Divina Gracia, good afternoon. Mario Panagiton paamo ka na balito. Mario Panagiton, good afternoon, thank you. Valence, yes. Mario Panagiton Valence, salamat kid. Okay, enough na nanay to Balikan talang kang kung may tiyempo kita, ha? Okay? Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radyo Philippine Standard Time, alas 2:45. Ang oras ginadulong sa inyo sang schedule.
Para naman yun sa complete management sa atong sa niliver ko natin na tayo. Ari na. Tapusong katawi, no? Tapuson na natin ang mga nabili ng mga zodiac sign para man sa itong tag-tag sa horoscope. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:47 na. Ari na kita sa Pisces. Sa mga Pisces, ang mga natao ini sila, Pebrero 19 tungtong Marso 20. Pangitaon mo, sunod sa imong horoscope, ang mga positive picture. Positive picture sa pagka-emosyon niya mo mabatyagan. Ang mga maayos na kagabi ninyo, inaag ninyo. Yes ninyo, mabot sa inyo ni Tita We, mga Pisces, maka-attract sa mga maayuman nga mga suwerte para sa inyo sa palaabuton. Pisces, maswerte ninyo nga mga numero 26, 53, 15, 45, kag 11. Cherry red is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries na tao, Marso 21, Abril 19, abi mo sila Aries, isa ka mabudlay nga desisyon ang imo alatubangon. Pero may ara man mag-abot ng oportunidad sa imo trabaho. Pariparahan mo inatanan. Ang pinakamaayo is magkonsulta ka man sa mas iya nga naka-insyende para ikaw ang magabayan. Mga masuwati mo nga mga numero, 51, Justice Ace, 32, 43, kag 25. Lucky color, violet. Tayo ta sa Taurus, ha? Tayo ta sa Taurus, ang mga Taurus naman Tito Wilma, amo ini silang mga netao Abril 20 to Mayo 20. Mahilig ka sa online, ha? Dugangan mo pag ang imo online nga negosyo nga imo ginumpisahan sa Taurus. Ay, nagsunod sa imo horoscope. Pero maghalong ikaw sa mga hackers sa internet. Kag maglikaw man ikaw sa ginadumili. Right? Yes. Masuwati mo nga mga numero 27, 15, 52, 32, kag 43. Lucky color, emerald green. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, amoy ni silang mga natao May 21, Tutubunyo 21, bayo ang imo investment kag ginhimo kay nagaganan siya ini. Buting ganun, nag-increase sa imo sa income kag maayo ang dalagan sa imo negosyo. Okay. Kag abi mo madamo kay sa mabuligan Gemini. Mga maswati mo naman nga mga numero 13, 38, 22, 54 kag 43. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Cancer, yes, ang mga Cancer, ang mga mga natao, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Ang imo appointment nga gin-postpone, blessing in those guys in a Cancer, tungod may isa iya ka maabot na surpresa dira sa inyo balay. Nga pwede ka na kagwahaw. Kag abi mo, bisan nara ka sa inyo balay, ma-close ikaw nga deal nga makabulig sa imo financial. Masuwarte mga numero 14, 30, 45, 53, kag 55. Electric blue is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign Leo,
Ang mga layo naman ang ining mga tao Hulyo 23 October 2022. Oy, may makilala ka karon nga adlaw layo, pero dapat sunod sa imo horoscope latison magid kang maayo. Hindi ka dapat magpadali-dali sa pagdesisyon. Basta hindi ka man magsinuskol sa ulitin. Leo, inayang ba sa horoscope mo? Hindi Tita We, ha? So, mga numero 11, 26, 42, kag 54. Carrot orange is your lucky color. Kaya ba tiyan natin nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw. Para dira sa inyo. So, relax ka mo dira. Good morning, Tita We. Mapatamyo kay Jan. Siyo, tapos ito kaina. Ha? Thank you, Jan. Damo ang niya ginsen. Anyway, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa. Pagkatapos man sang sila, importante na ito ng mga commercial break. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Life, we have preparado na kita sa ating pagpangapika, piduwi-duway. Ito rin Zanto Glass Gold, syempre, para sa ating di ba? Ang low pressure area nga ina, no, gamay lang din nga update sa ito man weather, no? May ara sa bahin sang katarman weather na summer, Tito Wilma, ining low pressure area. So, epekto pa ini, no? So, sa bahin diriya sa itong sa Visayas, Palawan, Kalakipan ng Kalayaan group of islands, kay Occidental Mindoro, Magaluumon, may lapta-lapta pa nga mga pag-ulan kag thunderstorms, ina tuno man sa weather bureau sa pag-asa. Ina tungod sa low pressure area. So, buting ganon, mahuyang, tugtog kasarangan man nga huyok sang hangin, halin sa aminhan na sidlangan, pagkadto sa amin na nakatundan, ang mabatsyagan dito ya sa bahin sang Palawan, kalakip man ang Kalayaan Group of Islands, kag Occidental Mindoro. Dito naman, ang hangin namin nakatundan pagkadto sa nabaganda nakatundan kag amo man diri sa itong sa may Visayas siyempre kung ang mabaskog ang dapya sa hangin mabaskog man ang mga pagdapya sang balod, di ba? So may experience na itong subong nga mga pagulan-ulan ni ini, no? Ina tungod sang low pressure area. Mabulubog na no? Dito mabulubog na ng aton panahon from 24 degrees to 29 degrees Celsius. Sumalin kainas ang aga, tugtog sa siniya nga pong karon pa sa kagabiyon. Si Haring Adlaw, nagpakita kayo na 5:45 or alas 5:45 sang aga, magatunod karon alas 5:52 sang hapon. Okay. Action Radio Philippines. Ang ato na, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat gid sa pagpapod ninyo kaparehatag sang pinakatiingon para sa atong pagpangamuyo batok sa ginapangatubang naton sa karon nga pandemic ang COVID-19. So, wala na si Tita Wilma sang panahon, magapaalam na kita sa atong pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga adlaw Martes, Setyembre 22, 2020. Ang ito naman Bible verse for the day, alin sa 1 John chapter 4 verse 18, and it says, "There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect love." Salamat, Kit. Pasensya sa wala na ito malabutan, pero buwas na naman. Up the night kita. Standby na sa madawang mga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!